Mga kautoran, mayong adlaw sa tanan. Kag sining itiyo, nagapasalamat naman kita sa Ginoo. Kay kita ginatagan niya sa panahon sa pagpamalandong sa iya mga pulong nga makita sa Pilipos Kapitulo 3. Kag bagabasahon lamang nakon ang 12 pagkadto sa 14 nga nagasiling, wala ako nagasiling nga nalabot ko na ini, ukon nga nanginhimpit na ako. Nagapadayon ako sa pagtinguha sa pag-angkon sang premyo nga tungod sini naangkon ako ni Kristo. Matuod gid nga mga kautoran, wala ako nagahuna-huna nga nalabot ko na ini, kundi ang akon ginahimo amo ang paglimot sang tinalikdan kag ang paghimulat sa paglabot sang ginaatubang ko. Gani nakapadayon ako sing tadlong o ko nagadalagan ako sing tadlong padulong sa lalabuton, agod madaog ko ang premyo nga amo ang pagtawag sang Dios paagi kay Kristo Hesus sa kabuhi sa langit. Ini amo ang mga pulong sang Dios. Kagkaron aton ini nga suliton agod nga matalupangda naton kung ano ginahambal sa bala na kasulatan para sa aton nga pag-uswag sang aton pagkabuhi subong mga Kristohanon o kon mga anak sang Dios. Ang nagsulat sini nga bahin sang Bible nga akong ginbasa amo si San Pablo. Kag iya ginsulatan amo ang mga Kristohanon didto sa Pilipos. Kag aton suliton ang mga dinalan kada bersikulo, kag aton ini kuhaan sing mga kahulugan nga maaplikar naton sa aton mga kabuhi. Ang bersikulo 12 nagasiling, wala ako nagasiling nga nalabot ko na ini. Si San Pablo nagsiling nga wala siya nagasugid o ginahambal nga natapos na niya. Ano ang buot niya silingon sang mga bagay nga wala pa niya matapos? Nabala naton nga si San Pablo isa ka alagad sang Dios, kag sa sining tion madamo na kuntani ang iya mga nahimo para sa Ginoo. Kung sa bagay si San Pablo may ara nga 7 ka mga kasimbahanan nga natanom o ko na-establish. May ara na siya nga mga nasulat nga nanginbahin sang Bible nga bali 13 na ka mga sulat. Ang iya 3 ka mayor nga missionary journey natapos naman. Pero ang iya ginabatyag iya ni San Pablo nga wala pa matapos ang obligasyon nga ginhatag sang Dios sa iya. Kung kita magtanaw, siling naton ti daw natapos naman tanan ni San Pablo. Daw wala naman siya sing obra nga dapat niya obrahon liwat. Kay kadamo na sang iyang na-accomplish siyang pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung tanaw naton ang Roma, Kapitulo 1, halin sa 14 pagkadto sa 16, sinulat man ini ni San Pablo. Nagsiling si San Pablo nga siya may utang. Okay?
siya may utang sa mga tao nga highly educated, naka-acquire sing mataas nga education, kag siya naghambal may utang man ko sa mga tao nga manubo ang education. May utang siya sa mga tao nga nag-i-star sa baryo, nag-i-star sa banwa, nag-i-star sa mga syudad, kag may utang siya siling niya sa mga tao nag-i-star sa mga kabukiran. Ang ginasiling niya diri nga utang nga ginhambal niya, amo ini ang obligasyon. Ang gusto niya isiling amo nga may obligasyon siya sa tanan nga mga tao, educated o kung hindi man educated, manggaranon man o kung mga imol. May obligasyon siya. Mga tao nga nag-i-star sa mga barangay, sa kabukiran, sa banwa, kag sa mga syudad. Siling niya, may obligasyon ako sa ila. Amo na ang nasiling niya nga utang niya. May katungdanan siya. May obligasyon siya nga pagahimuon para sa tanan nga mga tao. Now, ang iya balatyagon amo ini, nga pagsiling niya, wala pa na akon ini matapos nga obligasyon. Amo nang gusto niya isiling. Kay wala pa niya malabot ini nga mga tao. Pagi sa pagpangwali, sang mayong balita, nga si Kristo ginlansang, ginlubong, nabanhaw sa katatlo nga adlaw, kagang tanan nga magtuo sa iya, makaangkon sang kaluwasan, sang ila mga kalag. Wala pa ni niya matapos nga trabaho. Kabangdanan nga nagsiling siya nga wala pa niya matapos, kundi dalaganon pa niya ini. Iya pa ning trabahoon. Wala pa ini niya matapos nga obligasyon. May isa man katao nga makita nimo ang iyang record sa balaan nga kasulatan sa Old Testament. Kag ini nga tao amo si Caleb. Si Caleb isa sang mga spy sang mga taga-Israel sa pagkadto sa Kanaan, agod tan-awon nila kung ano ang kahimtang sang pagpangabuhi dito sa Kanaan. Kay man ina nga lugar ang Kanaan, amo na ang ginsaad sang Dios nga pagaistaran sang mga Israelinhon. Ang ila leader si Moses, halin sila sa Egypt, nagbiyahe pakadto dito sa malawig ng mga tinuod, wala pa sila makaabot. Ginsugo ni Moses ang bali 12 ka mga tao nga magpanilag dito sang pagpangabuhi sa Kanaan, kay masulod na sila dito agod maangkon ina nga dota nga ginsaad sang Dios sa ila. So 12 sila, isa sina si Caleb. Pagkadto nila dito, ginpanilagan nila ang pagpangabuhi sa mga tao, gintanaw nila ang dota kung maayo man o kung daw medyo pigado. Kag sang pagpuli nila, nag-report sila nga 12 sang ila nakita dito sa Kanaan. Sa 12, pulo gid ang negative nga naga-discourage sa ilang mga kaupdanan nga hindi pwede nga magsulod sila dito sina nga dota. Tungod kay ang mga tao dito tama kadalagko mga higanti. Kag kung magsulod sila dito kag awayon sila, hindi nila kaya kay sila iya gagmay kag wala sila abilidad sa pag-away. Samtang mga tao to iya dalagko, makusog, kag hanas sila sa pag-away kung away ang pagambalan. Siling nila sa mga tao nga nag-report kay Moses nga wala gid kita mahimo kag hindi bagay nga magsulod kita dito, siguro mayo mabalik nila kita sa Egypt. Nga wala sila nagunahuna nga maayo nga ina nga dota
amo ang ginsaad sang Dios sa ila nga ilang pagaistaran. Okay. Pero may duha ka tawo ang ila yang report pabor nga magsulod sila dito. Una si Joshua, ikaduha amo ni si Caleb. Si Caleb nagtindog sadto nga tion ang edad ni Caleb mga 85 na, tigulang na siya. Ang mga manunulat nagagamit sang ila ihibalo nga paghalin nila sa Egypt nga makadtos Kanaan. Ang edad ni Caleb mga 10 pa lang katuig, bata pa. Ti 85 anyos na siya, wala pa sila makasulod sa dota nga ginsaad sang Dios sa ila. Malawig na nga mga tinion. Nagtinir na sila dito sa Wilderness Valley 40 kituig, wala pa sila maka-abansi lakat. Karon nagplano na silang masulod sa Kanaan, may dako pa silang problema. Okay, silin ni Caleb, matuod dalago sila to, maisog, may kusog sa pag-away. Pero silin ni Caleb, hindi ka maghadlok, ako amo ang mga tubang sa ila. Perdihon nakon sila. Ang mga tao nagkinadlaw kay man si Caleb tigulang na 85 na. Paano siya makaaway sa sadtong mga pamatanon pa kag mga dalagko pa nga mga tao? Silin ni Caleb, ako ang mag-aaway kag mga perdi sa ila kay kaupod nakon ang Dios. Ang Dios mas gamhanan kag may kaisog, may kusog sa pagpirdi sina nga mga tao. Busa hindi kamo maghadlok, ako kag ang Dios amo ang magaatubang sa ila. Mga utod ini nga Caleb, katulad kay San Pablo, ang hunahuna ni Caleb, hindi gid sila mag-atras, mag-untat, abansi pa kadto dito, kay wala pa sila makaabot sa duta sang Kanaan. Dapat nga abton gid nila, dapat makalakat sila pagkadto dito, tob-tob nga mag-abot sila. Amo man ini ang hunahuna ni San Pablo. Siya wala pa matapos ang akon obligasyon sa pagpangwali. Bosa magapadayon ako sa pag-alagad o kon sa pagdalagan pagkadto sa lalabuton. Si Caleb, ang una-una niya, wala pa kita dito makaabot. Padayonon naton ang paglakat pagkadto dito sa Kanaan, at ubango nakon upod sa Dios ang pag-away sa mga tao nga ginakahadlokan naton. Busa padayon kita, padayono naton sa paglakat, tob-tob makaabot kita sa Kanaan. Mga kauturan, amo ini ang iplastar man naton sa aton kaugalingon subong. Atonon batyagon katulad kay San Pablo, katulad kay Caleb, nga wala pa matapos ang aton mga hilikoton. Aton pa ini padayonon, tob-tob nga magbalik si Kristo sa sini nga kalibutan. Hindi pa mo ini ang tion nga kita mag-relax kag magpahuway sa pagpang-alagad sa Ginoo, kay ang obligasyon nga ginhatag sa Dios sa aton wala pa naton matapos. Ti ano ang nagakabagay nga buhaton agon nga mapadayon naton ang hilikoton sang Dios nga gintongtong niya sa aton abaga. May mga kamatuoran diri nga makuha naton sa ginhambal ni San Pablo paano nga mapadayon naton ang paghimo sang hilikoton sang Ginoo. Okay? Basahon nakon ang versikulo 3 kag diri makuha naton
kag pwede naton ma-apply sa aton mga kaugalingon. Siling ni San Pablo, matuod gid mga kautoran, wala ako nagahuna-huna nga nalabot ko na ini, kundi ang akon ginahimo amo ang paglimot sang tinalikdan kag ang paghimulat sa paglabot sang ginaatuban ko. Ang gusto niya siling amo ini nga kalimtan ang nagligad kag padayonon ang pagdalagan o kon ang pag-alagad pakadto sa lalambuton. Okay, ang termino nga makuha naton sini agud dali naton madumduman ato amo nga si San Pablo may determinasyon sa pagpadayon, determinado siya, pursigido gid siya nga padayonon. Amo man ini ang i-apply naton sa aton kagalingon subong. Dapat nga determinado kita sa paglakat, hindi kita magkaluya. Kalimtan naton ang mga nag-agi, ang aton mga kapaslawan, mga failures. Kalimtan naton kag pagdayuno naton sa pagdalagan o kon paghimo ang mga hilikoton nga ginhatag sang Dios para sa aton. Okay, ano ang mga nagligad ni San Pablo nga dapat niya malimtan? Kag mga kautoran, ang una nga bahin sang kabuhi ni San Pablo, hindi maayo. May record siya nga hindi maayo. Kay man si San Pablo, amo ini ang tao nga naga-persecute sa mga Kristohanon didto sa Jerusalem. Okay? Iyang ginadaog-daog ini mga tao, gina-persecute niya, ginapapriso ni San Pablo, tubtob nga ini mga Kristohanon, naglapta ang iba, nagkadto sa Damascus. Amo na ang hindi niya maayo nga record. Iya ginahingabot ang mga Kristohanon. Ti anong siling niya? Kalimtan nakon ang nag-agi. Hindi na to niya pagdumdumon. Kay kun amo tong balik-balikon niya, kag magsiling siya sa kagalingon, malain gid ako ang tao, ginahingabot na akon mga Kristohanon. Hindi siya makapadayon. Kaya niya una-una, inabalik sa iyang malain nga record. Sili niya, kalimtan ako na to, okay. Ihabo niya to, hindi niya napagdumdumon. Iya nga sugdan kag padayonon ang ginapahimo sang Dios sa iya. Mga kautoran sa aton kabuhi, may madamo man siguro kita nga mga binuhatan nga hindi maayo. Pero ato na ato ginhinulsulan nga mga sala nga nahimo naton sang una. Kag ang Dios naghambal sa aton sang prangka kag matag. Anong ginhambal sang Ginoo? Ginhamdan niya ini sa Jeremiah 31 versikulo 34. Siling sang Dios, ginapatawad ko na, ginpatawad ko ang inyong mga sala, kag hindi ko na adto pagdumdumon, kalimtan ko na to ang tanan nga mga sala nga inyo ginhimo batok sa akon. So tungod kay nalipatan naman to sang Dios, iya naman to ginpatawad, hindi na kita dapat nga amo to ang aton balik-balikon kag nagapugong sa aton sa paghimo sang likoton nga subong aton ginahimo kag ginaatubang. Siling ni San Pablo, ako na to kalimtan ang iya pagkapintas, ang iya pagdaog-daog, ang iya paghingabot
kalipantan ko na to. Padayonon nakon ang bag-o nga hilikoton nga ginhatag sang Dios sa iya amo ang pagwali sa mga tao nanood sang ila kaluwasan, mga manggaranon man, imol man, edukado o kon hindi kaayo edukado nga mga tao. Siling niya, padayonon nakon ang pagwali kay gintawag ako sang Dios sa pagbantala sang mayong balita. Ina nga desisyon ni San Pablo, mangin desisyon man naton subong. Kalimta naton nag-agi, padayonon naton ang hilikoton nga ginhatag sa Dios sa aton nga dapat naton padayonon. Ginsiling nakon ini nga tao determinado. Wala sing bisan sino nga makapugong siya sa paghimo sini tungod kay siya porsigido sa paghimo sini nga hilikoton. May isa ka tao ngayang kabuhi na balaan ginakon maayo, nangin kaupod kami nga duwa, kag nag-abyanay kami, kag ang iya mga plano siyang kabuhi ginashare niya sa akon, kag siling niya, tob nga may kabuhi ako, padayonon ko kag tapuson ang akon pag-eskwela. Siya isa ka tawo nga nabilong sa imol nga panimalay. Pulo parehas kami nga duha ka imol. Kag ang dako nga problema niya, kag akon man problema, pulo parehas ang pagtapos sa pag-eskwela tungod kay kulang ang galaston. Kag ang iya ginikanan, parehas man sa akon, hindi makasarang pagpa-eskwela sa iya sang iya college. Pagkatapos siyang high school, honor roll siya, maalan siya. Pag college, hindi na kaya. Anong ginhimo niya? Kay porsigido gid siya, determinado gid siya nga tapuson niya ang iyang eskwela. Kag napili niya kurso, agriculture. Gusto niya nga mangin agriculturist siya sa pila ka mga tinuig. Anong ginhimo niya? Tapos high school, nag-obra siya. Din siya nag-obra sa Pigiri. Isa ka tuig obra niya to. Why siya dayon mag-eskwela college, nag-obra si anay 1 year. Ang tanan niya nga sweldo gintipon. Tapos 1 year nga trabaho, nag-enroll siya first year sa isa ka universidad diri sa Iloilo. First year, second year. Natapos niya second year. Pero naubos ng kwarta niya. Anong ginhimo niya? Nag-untat si anay liwat ko toblang second year college. Nag-obra naman siya, bali isa naman liwat ka tuig. So nag-untat na siya. Tapos niya, obra siya katuig, ang tanan nga kwarta nga natipon niya, iya naman ging gasto sa pagka third year, fourth year. Natapos niya ang iyang kurso, nakaobra dayon, kag sugod sakto, mayo na iyang pagpangabuhi, nagpangasawa, pagtindog balay, nagpamata, kag isa siya sang madaogon nga tao dira sa amon lugar, kay sa barangay man lang kami, kilalahay kami, amigohay kami, kag nakita na akon si matag ang kadalag-an ngayon ni angkon. Nga naangkon niya ini nga kadalag-an, ang sabat, determinado siya. Bisan anong matabo, samtang may kabuhi pa siya, ginhambal niya gid sa akon, tapuson ko ang akon pag-eskwela. Para sa iya, hindi pa to ang husto nga panahon nga magbulig siya sa iyang ginikanan kag mga utod. Tion pa to sang iya pag-eskwela. Busa, nagtapat gid siya sa iyang kagalingon. Nangako gid siya sa iyang kagalingon.
nga bisan anong kabudlayan tapuso niya gid ang iya nga pag-eskwela. Amo-amo man sini ang aton balatyagon sa aton pag-alagad sa Ginoo. Mga kautoran, singgano naton ang aton kaugalingon. Bisan ano nga kabudlayan, padayono nakon sa pagdalagan, ang hilikoton sang Dios, kay gintawag kita sang Dios nga aton ini pagabuhaton. Ang tanan nga sablag aton ipaiway, dalaganon naton ang dalaganon nga ginhatag sang Dios sa aton nga aton pagabuhaton, nga amo ang pag-alagad kag pagbantala sa mayong balita sa iban nga mga tao, agod nga sila man makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag o kon kabuhi. Ikadua, nga kamatuoran makuha naton kay San Pablo, nga ang nadalagan niya kag natapos niya ang hilikoton nga ginatag sang Dios sa iya, tungod kay may ara nga pulong nga tawag konsentrisyon. Na-concentrate siya, sintro, sa isa lang kabutang. Wala na siya sing madamo nga ginahuna kag ginaplano nga iban nga butang. Isa na lang gid. Kag gina-concentrate niya ang iyang kaugalingon, ginakondisyon niya ang iyang kaugalingon sa inang isa lang kabutang. Ano ini ang isa kabutang? Amo ini ang makita naton sa bersikulo 14. Nagsiling siya, gani nagadalagan ako sang tadlong. Okay, isa lang kabutang ang iya ginahimo-himo, ginahuna-huna. Kinahanglan nga madalagan siya sang tadlong. Wala na siya si ibang nga plano, kundi madalagan lang sang tadlong sa aton pa iyang himuon ang trabaho nga ginhatag sang Dios sa iya. Dalagano niya ina, himuon niya ina. Wala na sing iban nga buluhaton nga iya ginahuna. Isa lang. Focus lang siya sina. Dapat nga kita nga mga nag-aalagad sa Ginoo, focus ang aton una-una kung ano ang ginapahimo sang Dios sa aton. Hindi na kita magplano sang iban nga mga dalagko nga mga plano nga wala ginapahimo sang Dios sa aton. Ang ginapahimo lang sang Dios sa aton, amo lang ina ang aton nga himuon. Dapat nga focus kita dira kung ano ang ginapahimo sang Dios. Dalaganon ni San Pablo sing matadlong, dalaganon man naton ini subong sang matadlong ang hilikoton sang Dios, kay wala naman San Pablo, patay naman to. Ari, datongtong na ini sa aton mga abaga. Ang Lucas 9, halin sa 57 pagkadto sa 59, naghambal si Kristo. May duha ka tawo nga ginhambalan niya. Sili ni Kristo, sunod ka mo sa akon, follow me. Ang isa nagbalibad. Ay kadua, ginsinganan ni Kristo, sunod ka sa akon. Nagbalibad man siya. Wala sila nagpati kag nagtuman sang hambal ni Kristo sa ila. Hindi sila focus kag nasintro ang ilang huna-huna sang siling ni Kristo nga mag-upod. Nagbalibad sila. Kabalaw ka mga balibad nila sini. Kagini makita sa Lucas 9, 55 tubtob sa 59. Siling sa una nga tao nga nagbilibad. Nya Ginoo, sorry lang anay. Tuguti ako anay nga magpuli sa balay sa paglubong sang akon amay. Kung aton tanahon daw maayo man, pero inang balibad niya,
hindi na insakto. Kay si tatay niya siniway pa napatay, huway pa manggani nga masakit. Ilubong mo na ang buhi. Ina balibad lang niya. Ang gusto niya silingon sini nga tao amo ini. Ginoo, hulaton akon anay. Tob mapatay si tatay, kag makuha ko na nga akon parte, nga may palangabuyan ako, amo na pagsunod ko sa imo. Pero paano ikaw makasigurado 100% nga si tatay niya mas una mapatay sa iya? Kay man wala niyang kamatayon nagakilala kung tigulang ka na o kung bata pa ikaw, ang patayon nagaabot sa tanan nga edad sang mga tao. Kabataan, hamtong o kung mga tigulang. Hindi kita makasiguro nga tigulang una mapatay sa mga bata. Di kung una siya mapatay nga bata, paano pa siya makasunod kapag alagad sa Ginoo kay patay na siya? So ining balibad, hindi insakto. Ang ikadua iya amo ini, silin niya Ginoo, tuguti ako anay nga magsi goodbye. Mapaalam ako anay sa akon panimalay. Kabalo ka no silin ni Kristo sa sininga mga tao, siya mabudlay sa isa ka tao nga mag-arado nga nagabaliki didto siyang likod. Kung ikaw mag-arado, dapat ang imong mata didto sa unhan, hindi nga sagi katoya balikid sa likod. Kung mag-alagad kita sa Ginoo, dapat ang aton tulokon amo si Kristo. Didto ikaw tulok, hindi ang mga bagay sa likod nga imong ginaulikdan. So dapat nga focus, concentrate kita sa isa ka butang nga ginapahimo sang Dios sa aton. Kung hindi sintro kag hindi focus ang aton hunahuna sa mga butang nga ginapahimo sang Dios sa aton, hindi kita makapadayon sa pagdalagan tubtob sa aton lalabuton. May isa ka babay, ngalan niya si Marta. May utod siya nga isa man ka babae si Maria, kag may isa ka lalaki siya nga utod nga amo si Lazarus. So tatlo sila ka magulutod. Nagkadto si Kristo didto sa ilang balay. Si Marta naghimo sa ilang pagkaon. Kadamo siyang ginluto. Nagtigang, nagutan, nagsugbaayhan sang isda, naghimo sang barbecue, kag kanamo sang ginpreparar niya. Pero ang ginkadto dito ni Kristo, hindi agad nga magkaon sang mga manamit nga pagkaon. Ang ginkadto dito ni Kristo sa ila, amo nga matudloan sila sang Diyos nun nga mga butang, agud magbakod ang ilang kabuhi nga Kristohanon. Pero lain ang natabo. Ang iautod si Mary, among nag-entertain to kay Jesus Christ, kag nagapamati sang pulong sang Dios nga ginahambal ni Kristo sa iya. Samtang ang magulang si Marta masako ang paghimos sang ila pagkaon. Siling naton daw hindi man na malain nga trabaho, pero dapat unahon naton ang Dios. Hindi unahon ang iban nga mga butang. Siling sang Bible, unaha anay ang ginharian sang Dios, kag ang iban nga mga butang iya lang iga hatag sa aton. Kung sa mga baligya pa na, ang iban nga butang ipaaman lang sang Dios sa anon. Ginuna niya ang mga witi-witi. Ang importante nga amo ang pulong sang Dios nga nagahatag sing pagkabakod sang aton Kristohanon ng pagkabuhi. Wala niya ginuna. Ang pagkaon amo ang ginuna niya. Nagreklamo si Marta.
Sili niya kay Jesus Christ, Ginoo, singga naman na akon manghod si Mary, nga magbulig diri sa kusina, kay kadamo sa akon likoton, hindi ko na marapal. Kabalaw ka no sabat ni Kristo, Marta, Marta, kadamo sang imo ginapahimo, kung sa aton pa hindi inaamo ang importante. Mas husto kag maayo ang pili sang imo manghod nga si Mary kay sang imo ginahimo subong. Wala nagpabor si Kristo sa request ni Marta. Nga kay man ang importante nga bagay wala niya ginuna. Aton ini makita diri, ginabalik-balik nako ang pulo nga focus kag sentro sa likoton sa Ginoo agod nga makapadayon kita sa pag-alagad. Si Marta kadamo sa madumduman niya nga amo ang nagasablag sa iya, hindi focus, hindi sentro ang iyang kaugalingon para sa hilikoton sang Ginoo. Kag kung naaton kabuhi katulad man kay Marta nga damo nga mga witi-witi nga aton ginahuna-huna nga himuon kag aton ginahimo nga daw hindi na naton kaya tungod sa pagkadamo, ina nga butang amo ang makapugong sa aton sa paghimo sang Dios non nga likoton nga ginapaabot ni Kristo nga tani aton himuon. Dumduma si San Pablo patay na. Nadalaga niya tanan ang ilikoton nga kinapahimo niya sang Dios sa iya. Aton na inisubong panahon, aton inipadayonon nga may likoton ang pagbantala sang mayong balita ni Kristo nga nagahatag sang kaluwasan, sang kabuhi, sang mga tao. Ay katatlo dire nga bagay nga dapat naton maangkon katulad sang ginahimo ni San Pablo amini, nga si San Pablo iya sa iyang pagpangalagad may ara nga ginatawag direction nga iyang ginasunod. Ang Dios amo ang nagay-direct sa iya sa paghimo. Kag tungod kay ang Dios among naga-direct sa iya sang hilikoton nga iyang ginahimo, iyang ginasunod kung ano ang ginapahimo sang Dios sa iya. Okay, kita nga mga tao subong aton man sundon ang gina-direct, ang ginapahimo sang Dios sa aton. Hindi naton mapadayon ang Dios non nga hilikoton kung wala kita nagasunod insakto sa ginapahimo sang Dios sa aton. Okay, may isa ka tao kagini makita naton ay ang record sa Jonah chapter 1 verses 1 pakadto sa 12. Kagini nga tao amo si Jonah. Si Jonah ginhambalan sang Dios nga magkadto sa Nineveh, kaya mga tao to sa Nineveh tama ka makasasala, malaot, kag dapat magkadto to siya, iyang warningan ini nga mga tao, kag maghinulsol, hambalan niya nga maghinulsol, agod nga patawaron sila sang Dios, kag hindi sila pagsilutan. Ang ihambalan ni Jonah amo nga maghinulsol kamo sang inyo mga sala. Amo na ang gusto sang Dios nga himuon ni Jonah. Si Jonah iya may kaugalingon siya nga huna-huna kag plano nga lain sa plano sang Dios. Ano yang plano ni Jonas? Yang plano iya mapalagyo siya, hindi siya magkadto kay nabalaan niya mga tao to malaot makasasala,
Kag ang gusto iya ni Jonah nga ina ang mga tao sa Ninive laglagon sang Dios. Ang plano iya sang Dios nga iyang walihan dito sa paghinulsol agod nga hindi sila malaglag. Ang plano yan Jonas, hindi siya magkatoto agod nga ini mga tao gusto niya nga malaglag tungod sa ila mga sala. So lain yang plano sang Dios, lain man yang plano di Jonas. Hindi siya magkatoto kay gusto niya malaglag. Hindi na iya amo ang plano sang Dios. Ang gusto sang Dios nga magkalaluwas ini nga mga tao bisan pa nga nakahimo sila sang dalagko mga sala batok sa tubangan sang Ginoo. So may duwa diri kauna-una. Now, ang aton mahambal sa aton kaugalingon amo ini. Kung ang aton huna-huna kag plano lain sa huna-huna kag plano sang Dios, hindi ikaw kag ako makapadalagan sang Dios non nga hilikoton sa sini nga kalibutan kay man lain iya sa aton, lain man iya ang iya sang Dios. So, dapat ma-align insakto ang huna-huna kag balatyagon sang Dios ang iyang plano aton ini masalo kag aton sundon kag tumanon agod nga mapadalagan naton ang plano sang Dios sa pagbantala sa mayong balita sa sini nga kalibutan kay man ginatungtong sang Dios sa abaga sang tanan nga mga Kristohanon ang pagpaambit sa ginasiling mayong balita sang kaluwasan agod nga makatawan, makabati, maghinulsol, magbalik sa Ginoo kag mag-alagad kitang tanan sa iya. So si Jonas wala magpati. Anong natabo? Dako nga sablag. Ang barko nga ginsakyan palagyo dito sa mayong lugar ginpadalaan sang Dios ang bagyo. Tungod kay nadakpan si Jonas nga siya may sala, ginhaboy siya sa dagat, ginsalo sang isda, kag gintulon. Kag dito si Jonas sulod sang dako nga isda, nagpangamuyo siya sa Ginoo nga hatagan siya sa ikaduwa nga kahigayunan, second chance. Kag nakita sa Ginoo ang balatyago ni Jonas nga handa na siya sa pagtuman, ginsugo sa Dios ang dako nga isda, kag didto gid siya ginsuka sa Ninive. Tungod kay didto naman siya sa Ninive, nagwali nan siya ang iyang wali paghinulsol, naghinulsol ang mga tao, wala ginlaglag sa Dios, kundi nagkalaluwa sila. Now, si Jonas, kung wala paghatagan sang Dios ang kabudlayan, hindi siya magtuman. Mga kautoran, amo man ini ang nagakatabo kon kaisa sa aton makabuhi. Kung tawhay ang aton mga pagpangabuhi, daw nalipat na kita sang hilikoton sang Dios. Pero kung nag-abot ng ital-ital kag problema, madumduman naton ang Dios, kag madumduman man naton ang aton sala, kag kita nagasiling, Ginoo, patawara ko sa akon mga sala, sugod karon matuman ako sa imo. Amoy na nga ang Dios naton nga nakahibalo, nagapadalakon kaisa sang sablag, kabudlayan, problema, agud nga magpanumbalik ta sa Ginoo. Pero ang akon masuggest amo ini, hindi na paghulata nga may matabo malain sa imong kabuhi, kag isa pa ikaw magtuman sa Ginoo. Samtang maayo pa ang kahimtang sa ngaton kabuhi, kag pagpangabuhi subong dumdumo naton nga ang Dios nagapaabot nga kitang tanan
nga iyang mga linwas nga mga kanakan niya magabantala, magapadayon sang Diyos ng hilikoton, tob-tob nga magabalik sa liwat sa sini nga kalibutan. Dumdumon naton nga ang Diyos may matahom nga plano sa imo kag sa akon. Kag may matahom nga plano sa tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. Amo ina ang ginhambal niya sa Jeremiah 29 versikulo 11, kag siya nagasiling nga ako lamang siling tiyan Diyos ang may matahom nga plano para sa inyo. Plano sa inyong kauswagan. Ini plano sa pagsilot kag sa paglaglag sa inyo. Plano nga naghatag sing matahom nga paglaom sa inyong kabuhi. Ara ang tanan nga maayo nga plano sa Dios sa mga tao katulad naton kag sa tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. So ano ang aton himuon? Agod matigayon ang matahom nga plano sa Dios sa aton mga kabuhi. Ang sabat aton siya sundon kag tumanon naton siya. Kung kita subong natumba tungod sa sala, kag wala kita makapadayon sa ilikoton sang Dios. Ang Dios nagapanawag, anak tindog, magpakabakod ka, padayon na ang hilikoton nga imo nang nasugdan. Kadamo sa mga nakansang Diyos nila backslide. Tob-tob angay nga magdalagan pakadto sa lalabuton, nagbalik, nag-backslide, wala na, hindi na makapadayon. Sa aton himuon, sugod subong, tindog kita kundiin kita natumba, nga naigo sang dako nga say, kag kabaskog sang sala. Kundiin ka natumba, pamati ang Diyos nang kapanawag sa imo, bangon, tindog, padayon sa pagdalagan sa hilikoton. Hindi ka magpadayon katulog sa lugar diin ikaw natumba. Bangon, siling sang Ginoo, kay ako lamang ang Diyos nga nagahambal sa imo, nga ako siling sang Diyos may matahom nga nga plano sa imo. Plano nga naghatag sang maayo nga paglaom sa imo kag sa aton tanan nga mga kanakan sang Ginoo. Sa wala pa makasugod pag-alagad sang Ginoo, hindi ikaw makasugod pag-alagad sang Dios. Kung wala nimo una sa tanan ginbaton si Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Mga kautoran, tuohi kag batona si Kristo sulod sa imong kabuhi, kag magsugod, alagad, kag magpadayon sa pag-alagad sa iya, kay amo ina ang plano kag kabubuton sang Dios sa tanan niya nga mga kanakan nga nagtuo kag nagbaton sa iya. Madamong salamat kag kabay nga ang kalinong kapagidait nga naghalin sa Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi. Amen.